Sa ibang pagiging balita mga kapugso, magaretiro na bilang Chief Executive Officer o CEO sang Kapuso Network si Attorney Felipe Gozon. Kag siya ang pagabuslan ni Gilberto Duavit Jr. Ini ginanunsyo ni Gozon sa selebrasyon sa birthday sang tinalikdan niya Sabado sang gabi. Nakatutok si Julius Bilacol. Ang GMA Network ang kilala subong bilang nagapanguna, pinakadako, pinakaginapatihan, kag most awarded multimedia network sa Pilipinas. Ini ang nalabot sa idalom sang pagpamuno ni GMA Chairman and CEO Attorney Felipe Gozon. Sa selebrasyon sang ika-84 nga kaadlawan sang Sabado sang gabi, nagtipon ang mga himata, kaabyanan, kag katrabaho ni Gozon. Nagtambong man ang mga matagas nga opisyal sang gobyerno kag GMA Stars. Diri ginanunsyo ni Gozon nga makaligad ang kapin duha ka dekada. Magaretiro na siya bilang Chief Executive Officer ng GMA Network. The GMA Board of Directors has approved my retirement as Chief Executive Officer effective December 31, 2023. But I will still continue as Chairman Advisor and Chairman of the Programming Committee. Magapungko bilang CEO sa Kapuso Network ang subong GMA President kag Chief Operating Officer nga si Gilberto R. Duavit Jr. Ang subang nga bata sang isa sa founders ng GMA nga si Gilberto M. Duavit Sr. The board also approved my recommendation to elect Mr. Gilberto R. Duavit Jr. as the new Chief Executive Officer to replace me effective January 1, 2024. President CEO, and he will continue to act as Vice Chairman of the Program Committee. Si Duavit ang nagapungko man nga Chairman sang Executive Committee, Chairman of the Board man sang GMA Network Films, kag opisyal sang pila ka subsidiary sang GMA Network. President kag trustee man ini sang GMA Kapuso Foundation Incorporated. Magaserbi naman nga Executive Committee Chairman si Joel Marcelo G. Jimenez, anak sang isa sa mga founders ng GMA nga si Menardo R. Jimenez. At the recommendation of Mr. Jimmy Duavit, to which I concur, the Executive Committee has elected Mr. Joel Marcelo Jimenez as the Chairman of the Executive Committee. Vice Mr. Duavit, who resigned as Chairman of the ExCom effective December 31, 2023. Si Jimenez ang President kag CEO sa Menarco Holdings, kag CEO sang Alta Productions Group Incorporated. Director man siya sang RGMA Network Incorporated. Executive Committee Chairman and Director sang GMA New Media Incorporated, kag iban pa nga subsidiary sang GMA Network. I am very proud and gratified that over the years, GMA Network has provided the public with superior quality and innovative entertainment and public affairs programs and news na walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. Sa pamulong-pulong ni Gozon, liwat niya nga ginpasalamatan ng Ginoo sa bugay nga iya nabaton, nga sobra pa suno sa iya sa iyagin pangamuyo. Lakip na ang yati ayon nga si Tessie Gozon. I particularly thank the Lord for Tessie, a good wife given to me by God, who, after going steady with me for 11 years and being married with me for 54 years and 6 months, I can truly say is the love of my life. Sa birthday toast nga ginpangunahan sang iya anak si Attorney Philip Gozon, ginhatagan sini sa pagsaludo ang iya amay. At the workplace, FLG is well known for being a strict chairman and chief executive who demands perfection. Having him as a boss
can be quite intimidating and extremely rewarding. There is, however, one trait that stands out with my dad, and that is integrity. Julius Bilacaol para sa GMA Regional TV, Early Edition.